Na-recover ang masobra tunga sa milyon nga balor sang suspected Cebu sa mag-abyan sa ginkasangab bypass operation sa Zone 2 Barangay San Juan, Molo, Iloilo City kagabi Hulyo 25. Ang mga arestado mo sunday John Vincent Tevero 23 anyos kag Eric Joseph Pineda 19 anyos parehong residente sa nasambit nga lugar. Suna kay Police Lieutenant Nick Gallego ang team leader sang City Drug Enforcement Unit nga nabaklan si Hebero sang isa ka plastic sa ginapatian Cebu gamit ang 7 mil pesos ka bypass money samtang na-recover dugang sa iya posisyon ng 24 pa ka mga plastic sa illegal nga droga. Ining subject almost 3 weeks na nga pag-monitor naton siya kag gasulat informasyon sa aton nga siya gid ang dawa diri sa iya area kag gi-engage pagligya sa illegal nga droga. Ginpayag pa nga nagdangat sa 10 gramos sa kabugaton sa illegal nga droga kag nagkabaloro sa 748,000 pesos samtang na-recover man sa mga arestado ang kalibre 22 nga revolver kag may isa ka bala. Nagdagat man sa 3 kasi marang monitoring sa pulis sa mga arestado kag sa nasambit ka lugar kag kaiping ka barangay nagabaligya sa droga ang mga arestado. Ginpayag pa sa pulis mga K5 nga ang ilan na kumpiskar ka mga suspected Cebu ang preparasyon pa sa mga arestado sa kapistahan sa Molo sa Hulyo 26, 2024, pero ang pinaka-importante sa tanan sunod sa pulis, ila ini na kumpiskar antes pa naglapta. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.